Mga ginikanan, may magkatuhay nga opinyon na tuhoy sa ginaproponer nga sex education paagi sa text message. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa idalom sa ginapropose nga Prevention of Adults and Pregnancy Act sa diin ginahatagan sang pagtamod ang importansya sang edukasyon agud malikawan ng teenage pregnancy, nalakip ang pagpalapnag sang sex education paagi sa text message. Isa sa mga nagproponer sa nasambit nga hagna amo si Senador Riza Ontiveros nga nagpahayag nga nakapakig-angot na ini sa telecom companies angot sa nasambit nga lihok sa diin makabaton sang text blast ng publiko natuhoy sa mga topiko may angot sa sex education. Kung si Tatay Arthur ang pamangkuton, maayo ba nini bangod dugang ini nga laygay sa mga kabataan? Ilbina sa ining ation. Di nami maganiran. Nga makabulig man sa kwan sa kabataan eh. Apang hindi pabor diri si Nanay Merly tungod sensitibo ini nga topiko para ipalapnag lang paagi sa text message. Hindi gid ko na gusto sa mga text nga basahan mo lang dayon nga may ano mo na ang mga parte sa sex. Suno sa Commission on Population and Development, dugang ini nga bulig agud mas madamo ang malabot sa paghatag sang nagakaigong impormasyon angot sa sex. Nakita nato nga mga kabataan digitally wired sila. Halos tanang nga kabataan may cellphone na. Mga ihibalo sa paano nila proteksyonan ng ilang kaugalingon. Nalakip man sa nasambit nga hagna ang pagdumili sa diskriminasyon sa teenage parents nga magpadayon sa pag-eskwela kaag paghiya sa nagkalain-lain nga aspeto para sa mga nagbusong. Sa datos ng Philippine Statistics Authority sang tuig 2015, nagapangunang probinsya sang Capi sa bilog nga riyon sa may pinakadamo nga nagabusong nga nagaedad 15 tubtub 19 anyos. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Wasam Visayas.